Magatipon buwas sa Huwebes nga adlaw ang sugarcane farmer sa syudad sa Pasig agod nga magprotesta batok sa importasyon sang kalamay sa pungsod nga nagresulta sang kabudlangan sa mga nagapananom sini. Sa interview sang Bomba Radio kay Hernando Boy de Venagracia Jr., ang presidente sang Halasig Sugarcane Planters Association Incorporated, iagin pahayag nga nagakatama na gid ang mga mangunguma sang sobra nga supply sang kalamay sa mga merkado. Ginpahayag man niya nga mga agrarian reform beneficiaries amo ang una nga naapektuhan sini nga sitwasyon. Bangod puno na mga bodega sang kalamay, gani hindi na mabakal o kun mapresyuhan sang insakto ang ilang nga produkto. Dugang pa, ginpahayag sang grupo nga hindi klaro kag hindi transparent ang proseso sang importasyon, ilabi na bangod pati ang molasses gina import man. Suno sa grupo, hindi makatabon sang konsumo ang lokal nga kalamay, bangod ginabaha ini sang imported, gani ginapanawagan nila nga mangin insakto kag husto ang pag-import. Samtang, ginapanawagan man ang mga mangunguma o kunsang mga mangunguma ang moratorium sa sugar importation, bangod bisan pa sila nagasulat kag nagareklamo sa mga ahensya sang gobyerno, wala sila ginapamatian kag wala sang klaro nga sabat. Bilang kabahin sang protesta, ginpahayag ni De Venagracia nga 17, tubtob 18 ka grupo sang sugar farmers ang nagcommit nga magadala sang ilang mga miyembro sa rally. Ginimbitar man nila ang iban nga mangunguma nga magsuksok sang itom nga panapton bilang pagpakita sang ilang nga pagprotesta kag pagpamatok sa nasambit ka pulisa para sa importasyon sang kalamay diri sa Pilipinas. Over importation sang refined sugar. Over imported. So ang usually taga tuig ning obra ni sang SRA kag sang DA ang nga ga-approve ni sila. Subong nag-over. Subong ang plano nila ma-export naman. Pero pag export mo sa sagwa, sang ining sobra na nila import nila, ang trader maga-intra lang na sa samuna na programa kung promisahan siya na ma-import sa the zona importation. Anong kulang siya naman ma-import. Ang problema sa import, kung sobrahan naman nila ka-import. So, guwaya gabalik-balik lang ang problema. Gabalik-balik. Subong ginapungga naton ang may subong may approve sila na 100,000 metric tons batik sa bilog ng Pilipinas ga reklamo na wala pa sila kapagwa sugar order. Si Hernando Boy de Venagracia Jr., ang presidente sang Halasig Sugarcane Planters Association Incorporated.